Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City, 12 na. Maying gabi, syudad sa Bacolod, kag kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. QYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan, Republika, sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi, Aksyon Bryan, ako sa aton mga listener sa lakat sa atong timpo sini nga gabi. Lunes kita ron September 28 to 2020. Ang habagat o kung southwest monsoon nag-apikto sa nakatungdan nga bahin diri sang Luzon. Duha ka lugar nga nasakupan sang weather systems ni ang Palawan nga magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagog nga tugay isang habagat o kung southwest monsoon. Subong man ang Batanes naman niya kag Babuyan Islands, tugay ni halin sa southwest monsoon man. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod Pilipinas may pag-uungguom sa gihapon ang kalangitan at nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin ini nga pag-ulan halin ini sa southwest monsoon. Subong man nagaupod ang localized thunderstorms. May ara nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sa ngangin magahalin namin na nakatungdan pakadto nakatungdan ko northwest to west naga-apekto dito sa naminan sang Luzon nga may kasarangan nga kadagatan while ang mahinay hasta sa may kasarangan naman niya nga huyop sa ngangin magahalin ini sa nabagat na nakatungdan pakadto nakatungdan o kung southwest to west maga-impluwensya sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag naog kita diri partikularmente sa aton probinsya may pag-uum-guom sa gihapon nga aton kalangitan hasta nga magalumon man ang aton kahawaan. May idulot ini naligwin nga mapag-ulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental. Lakip man ang syudad sa Bacolod. Kag aton mabatyagan ang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdukoy-dukoy sa hangin magahalin ini sa nabagat na nakatungdan pakadto nakatungdan o kung southwest to west ang maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado nga atong baybayon sa palibot nagapabili ng sagyapon ng kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon alas 10:55 sini nga gabi 1.0 metro ang takos ng aton taob. Ang hunas magabalos alas 3:11 karon sa kagahon sa takos nga 0.7 metro. Ang kanabawon kag alas 5:36 naman sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw. Magabutlak ini siya alas 5
33 Buwasaga. Ari kita subong sa 26 hasta sa 32 degrees Celsius o con 78.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Aha. Amo ni kabugusan sa aton lakas ng tiempo sinya gabi action Aha. right. Tuman ka tawhay Sir Gan, ano? Mayo. Pero may tropical disturbance ha. Mayo Yes. pa'y nagpalanglapaw ni sila sa aton. Aha. Ang isa, waay pa ni saya ka sulod. Ang muling mabulubas-baskog, pakanto ni siya daw babaw bagid sang Korea. Aha. Baskog ni siya. Makita natin sa tilay, grabe ang bungkalas yan, no? Aha. Sang iya cyclonic movement. Waay pa siya ka sulod sa aton nga longitude. Aha. While ang isa naman niya, lapaw na siya sa aton latitude, sa aton nga PER, o Philippine Area of Responsibility. Bati So, man. madamo gid nga salamat base maliwat bala. Ang Japan naman na base ano. Kabay pa nga hindi lang. Aha. Yeah. Sige. Sir Gan, salamat, Gid. Okay, welcome. Mayang gabi. Yes, mayang gabi, sir. Sa balita, sa aksyon. Matulog tawag gid palibot na to na kon lakat sang panahon ang paghahambala na motong gina-monitor sa materiyon may ara sang medyo nagatulutong kaaw nga bulubaskog kuno. So sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyosan. Alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes pa naman formally mag-umpisa sa aton siri nga pagpangalaga ng aton siri pangamuyo hindi tagid pagkalipatan. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:20 na.
Subong adlaw, yari kita sa Lunes. No, yari kita sa Lunes, arena Setyembre 28, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow Aksyon, Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa aton sa nga mga viewers, sa mga watchers naton bisita lang dira sa comment section. Hatagan taustisya karon ang inyo sri nga mga mensahe. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. On board na, Top 9 ang tak na sri nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton siri nga pagpangalagad? Patay ang anay kapitan didto sa probinsya sang Cebu. Kag karon diri na nagapuyo sa Morsya matapos nga ginpatigayon ang operation kontra sa illegal nga droga. Ang sospitsado allegedly nagbato sa kapulisan, nagluthanganay patay. Objective, balanced discussion. Dungagan tanang detalye karon aksyon kompleto pagigag follow up ni Aksyon John Diaz sa patrol. Samtang kon patay lang tagahimbalan over the weekend mga kaksyon, puwerteng patay, may patay sa Sipalay, gwardya ginluthang samtang naga-duty. Kay nasang aga may nasapuan pagid nga patay sa Sipalay man gihapon. Sa Calatrava namunsyon gintero sang mga sospitsado patay. May nadalasa pa nga nagapanghugas pinggan babayi. Aksyon firing line. May lang kay Y, yan napatay arag ginabulong subong sa hospital mga kaksyon. Ang iban nga balita, diri iya sa syudad sa Bacolod, Binyas, Colonel Binyas mga biya na bilang director sa Bacolod City Police Office. Kang magabuslan o pagabuslan ni Colonel Placido. Mga kaksyon, may mag-o nga director ang syudad sa Bacolod. Damo sang nag-ngoy-ngoy sa pag-alis ni Binyas. Ang nila, aalis ka na, ang dami mong iniwan, Sir Binyas. Ano ba yung iniwan? Ang mga cases na parang hindi pa nabigyan ng kalutasan yung iba. Siyempre, mabudlay man to na maghatag sang ginatawag na to nagakaigo iya nga kasulbaran kung wala sang may magtindog nga saksi. Aksyon firing line. Kabalokang kapulisan na to nagasandig malanang investigation nila kung may saksi dira nga makatudlo, makakilala, maka-identify sa mga sospitsado kontra iya sa ila sini nga biktima. Plus kung kisa nga ang pamilya do way man gana, way man cooperate kay mostly sa mga cases karon diri sa Bacolod aring na ginapangwigit, ginapanggapos pagkatapos ang background may ara sang involvement man sa illegal nga droga. Aksyon firing line. Anyways, from Aksyon Radyo Bacolod, me, myself, congratulations kay Colonel Binyas nga magasaka ang iya siring posisyon sa Philippine National Police. Dito na siya maga-duty iya sa Campo Crame mga kaksyon. Promotion iniha ang iya siring pagbiya sa Bacolod over 1 year sa pagpungko niya diri. So far, hindi lang kay kakulangan makitanta. May mga nahimo man nga kaayuhan gid si Colonel Binyas for Bacolod mga kaksyon. Aksyon firing line. Normal man lang ina nga umay ara sa mga hindi masulbad, no? Normal ina mabulobudlay. Kung kisa gani kabudlay gini ipasulod ang hilo sa dagom. Nga ina nga tuslokon mo na lang gid ang buho sang dagom da kon medyo kurap-kurap ng mata mo. Kon police payhan nga mag-imbestigar sang kaso, ilabi na gid nga involved iya sa mga kaso, medyo madanlog man nga mga personalidad. Aksyon firing line. Last 24 ang iban nga balita sa aton nga pagpangalagad subong iya nga gabi. Sini nga gabi breaking news galiyo kay si Mayor Bing Leonardia ang nagpangayo na sa nga apelasyon didto iya makaksyon sa national. Paagi iya sa paghangyo mga kaksyon, no? Dali gilang check ko din akon sining kodigo, no? Si Mayor Bing Leonardia makaksyon naghangyo na agod nga kuntani. Nagpangyo dira sa kay Regional IATF Head DILG Regional Jovi Inhiniero, no? Nga kuntani i-lift na sa Bacolod ang MECQ o Modified ECQ
kag ibalik kita sa General Community Quarantine on October 1, 2020. Ang October 1, action on Thursday. Na ako magsala sa Webes na nga adlaw. May naga-huding-huding, abi may nagaginawa nga mga information. Ngayon may extension na naman ang modified ECQ. Tigin unahan ni Mayor Bing nga nag-apilar. Galing kiti, bisan ano mga apilar action hands, kung iway man lang nag-curve ang numero sang positibo sang COVID-19, malabo ina nga ihatag sang National IATF. Action firing line. Pero timayo man kay nag-apilar ang aton alkalde. Speaking of number sa mga cases nga ini, mangonsiho tabi karon ano gid bala ang pila ka rason kun nga ang do nagasaka ang numero duway gabahar sa Bacolod na. Action firing line. Balikan ko na karon sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon diri sa action firing line. Action firing line. Ang iban nga balita gikan sa syudad sa Bacolod ariho kay DILG Bacolod naka-hire sang 106 ka mga contact tracers nga magabulig sa Bacolod mga ka-aksyon. Lantawon tagid ni kay ginahimo man ang tanan-tanan diri sa Bacolod. Oy, may mga PPAs iya nga ginpang wigit ya sa isa kadalan sa may circumferential road ini sa alleged mga ka-aksyon, ini balang mga PPAs nga ini nga nakitaan nga pinanghaboy dira sa dalan pagkatapos may videographer pa kuno nga gakuha ay nano nga sitwasyon ini. Karon check nato na isa man kahatagan taig talupangod ano bla na use na ni or kamiton pa lang kay kung na use na ni karon kundi alin ni sa ospital base may COVID-19 nga dala kagaw ini. Ano ginhaboy ginman bala ini matuod o ko nawigit lang gikan sa aton sini nga mga truckloads nga mga gapanghakot sang basura diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Ang mga balita iya sa Negros Occidental amat-amat nga paghagan-hagan sang COVID-19 sa Negros 3rd District ginalauman sa pag-operar sang Metro 3rd Emergency Operations Center mga ka-aksyon. Damay ara gani sang meeting ang Governor sang Negros Occidental sa mga alkalde para nga i-synchronize or mangin-uniform ang contact tracing nga himuon sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Bryan Morden. Action firing line. Balikon ko na karon mga dalag ko nga balita lokal mga ka-aksyon, masuroy ko kadali lang dito sa Estados Unidos. Sinong maupod pamati lang ka muna kay Dobudlay magadto to na. Ma-update kita gamay lang kabalo ka bisan ano ka pa-popular sa mga action hands ining si COVID-19. Popular man gyapon ang National Basketball Association. NBA kay nagin pierdeged sang Miami Heat sa Game 6 maka-aksyon sa score nga 125-113 ang enkwentro nila diri nga Boston Celtics mga ka-aksyon. Ini sila nag-enkwentrohan ay kay nasa pasok na sa final ining Miami Heat maka-aksyon kag magahampang na enkwentro iya sa Lakers sa masunod nga inadlaw. Ang mga baskugan dabi sa kwan sa Miami Heat subong sanday Jimmy Butler mga ka-aksyon porte humampang man iniyo si Derrick Jones, si Andre Iguodala sakto man ko di among makal ko si Jay Crowder mga ka-aksyon amo ning mga baskugan da subong sa Miami Heat mga ka-aksyon. Si Iguodala, kung di ko magsala, ano maghambal sa apelyido ni Aksyon J, man? Iguodala? Taga-warrior ni sa before, di ba? Maayo humampang tao ni. Lantawon tagid abi ni. Sa Lakers na naman, given, sanday LeBron James, at Ari Carbaw niya, gapangarado niya. Action firing line. Once gani nga si LeBron James nang mamirsa gani, bisan tagtatlo pang gakabit, daw hindi gin mapunggan, guro do balion na lang nilang tao, guro pwede makapasyot. Action firing line. Pero ang taga Miami Heat mga baskog man ang kaupo diri ni LeBron James man nga di man basta-basta, amo ni si Anthony Davis man perti man, pahaboyon mo sa tres way man ga ringless man kung kaisa. Kag may Danny Green pa sila nga 3-pointer mga ka-aksyon. Plus si Dwight Howard pagin nga mo ning pamaton na subong sa sentro man. Action firing line. Amo ning kag ang isa diri nga si Kyle Kuzma mga ka-aksyon porte man ni gwapo pa ni Blaya. Do si JM lang personality. Kag ang pinakagrabing lang forward subong and ano tawag sinigani man. Hindi gid ko private abi sa basketball mo. Kabalo ko gid ko nagtutok sa basket kalo yang akon sud.
Si Rajon Rando, amuning grabe humampang subong padalon mo bula kalimbawa ini ginahambing ko ni siya before sa Chicago Bulls bla nga si Tony Parker ya sa kuan ni sa Spurs ini si Harper sa una no sa Chicago Bulls man with Michael Jordan and Scottie Pippen amo na mga personalities sa una nga ila gani hampang. Action firing line. So lan bantayan na ang mga updates sa NBA mga kaaksyon damo pinustahan ay subong ang balyaway bulang ha diri kita mapusda sa NBA. Action firing line. Aryo, ang mga seryoso nga balita man diri sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon kay nga aryo ang DepEd gusto ko ni padaluman tani subong pro pabuwasan ko na ni Department of Education kay nga may ara subong slagin pagwa nga statement nga kung sino to ang mga estudyante nga may ara sang kapasidad nga makabakal sang gadgets may mga smartphones kamo niya may ara kamo sang mga laptop dira may ara kamo sang pwede magamit sa online bisan nga nagpa-enroll kamo sa modular ipa-online kamo gyapon. Action firing line. Kita mong lituhanay nila no may ara sang Iloy nga nag-chat dayon sa Tondrio habang Aksyon Bryan anoniman nakibot kami modular yang bata ko nga ginpa-enroll action hands kay di man may classification da pili kada modular online TV or radio man abi da mo sina ang ginpili pinakasimpleng modular no kibot sila paghatag sang ila sining do information sheet bala na online na kay pag-check gali ka may ara sila gadget nga pwede gamiton. Action firing line. Pati ba naman sa amo sining intuon taong ginikanan ay nano mga sitwasyon pero pabuwasan ko na kay gusto ko may resource person pero pinaka-point naton diri nga di tamin pagseryosohon kung anong ginhambal taman way naging kamo ban paper da. Action firing line. Kuha ka mo pundo sa DepEd, kadamo kwartas DepEd, Department of Education, kaya gisigurado kung mga ban paper, subong nga dululoble malang bligyan, hindi ka mo binakal. Ti subong, paano ini? Like for example, nagpa-enroll giman tuod ni sa modular, kibot ka lang, i-klasihan kay mong bata mo sa online, tiway kay mo isang gamit, i-action hands, nagsinala sa lamang ita kwarta kay mabakal sang smartphone. Action firing line. Ay, susko nga mga tao. Sa iban nga balita mga kaaksyon, according iya kay Bayan Muna, representative nga si Carlos Zarate, ang presidential elections on 2022 may posible kag dako ang tsansa gid nga intrahan ini sang pungsod China. Action firing line. Anong punto diri ni Zarate mga kaaksyon? Kay nga ang luyag diri sa China sa nalantaw yan ni Zarate diri nga para hindi sila paglagson kung maglain bing magpungko nga hindi kaliyado ni Duterte abe after 2022 nga eleksyon. Lagson ining China sang illegal nila nga pag-squat dira sa West Philippine Sea mga kaaksyon. Action firing line. Amo ring pananawa ni Zarate, no? Nagligad nga daw kabalo ka ang may gimpang delete to nga mga Facebook accounts and nahibaluan nga to gali mga dummy accounts, mga fictitious accounts ni Duterte suno sa report. Action firing line. Dito ato maybe guro nakabase suno kay Zarate iya nga Facebook accounts sa Fujian China. Mga kaaksyon dito ginatrabaho ya. Tiyan mo na nakitaan nga ti posible nga ang ato nga mga accounts kung tani nga ginpang delete mga kaaksyon, amat-amat na to nga gamiton action hands sa pag-build up iya sang personality sang anak ni Presidente Rodrigo Duterte nga amo si Davao City Mayor Sara Duterte for 2022 presidential elections. Objective, balanced discussion. Why labot sa mga accounts mga kaaksyon sulo kay Zarate nga mga hindi maintindihan nga mga accounts nga to may ginpang delete man ang Facebook page nga mga account man sang Armed Forces of the Philippines kag PNP. Diba si blawa man ni kabalong mga ahensya sang amo nga gobyerno nga may nagagamit sa ila sa butahe bla. Tigidang katsubong ni Zarate diring social media regulations o regulators diri sa pungsod Pilipinas nga dapat mangin proactive kag panilagan kon sanday sin-o nga mga account ini kag pangdulaon ini sa Facebook ang iban diri pang sabotahe pangguba ngita ideya kung paano i-promote si amoni si amuna. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon karon gali balikan ko ning balita sa Bacolod kay sadya man ni balang naglapta kahapon nga mga text messages action hands
nga ginpalapta sa cellphone nga kuno subong adlaw may panagtag nga ayuda sa mga LGBT sa Bacolod, sugo ni Congressman Greg sa taya. Aksyon firing line. Porte nga sa botahian balikan ko ni karon kay nakayuho man ginawa man nga explicar bala ni sa taya sa tao nga way gid ko kaman-maan sinamo. Pero ang iban nga balita sa national mga kaaksyon, si Senador Amy Marcos ambal niya kung tani dulaon na lang ni mga lockdown nga ini sa mga sa bugos nga Pilipinas, i-lockdown lang tani dire ang mga high risk nga mga area, inabalay may mga positive dira. Pagkatapos dulaon na lang tani ang mga ang kwan kuno ang mga ang tawag sini ang curfew, palawig panubo-nubuon ang mga oras, palawigon ang oras ang negosyo kay para makabalik-balik kita. Amo nang tinutuyo ni Marcos iya siya para maagtindog liwat ka makabangon ang aton ekonomiya sa mo sini nga panahon, no? Kag kon maghatag ginman kuno sang ayuda ang gobyerno sa mga pigado kang halatagan, dapat correction hands 24 hours, hindi kay walo lang ka oras kay para hindi magdinasok. Ang punto ni Marcos may punto di siya, ambalya siya kon lawigon ta ang inuras ang negosyo, may aras ang tendency diri nga ang mga tao hindi maginuto kay nga para nga hindi sila magdinali-dali to kayo basi manirado na ni sila. May point man si Marcos mo, no? Pagkatapos ining curfew hours nga ini kon dito sa Metro Manila, siya kon lawig-lawigon tani or panubo-nubuon tang oras ang curfew nga ini, ang mga tao action hands hindi magdinaguso kag maglinumbaan ay sakay sa salakyan kati masalig sila nga may next pa na kag hindi pa ta maabtan sang curfew nga ini. So mapabili ng taanay may mga salakyan pa at least hindi maginutok sa salakyan, malikaw iya ang Laton Festival. Aksyon firing line. Amo nang tuyo yan ni Juan ni Marcos mga kaksyon, nag-aapilar siya sa gobyerno. Are next year 2021 4.5 trillion pesos ang budget nga ginadibatihan karon dira sa Kongreso. Aksyon firing line. Si Cabinet Secretary Carlo Alexima Aksyon Nograles nagpalayag hambalya dapat na early as possible ipasar na ni ang 4.5 trillion pesos nga budget for 2021 nga dako ang papel niya sini sa pagbuligta sining COVID-19 nga problema. Aksyon firing line. Response, recovery, rehabilitation, kag iban pa. Ilabi na gid education, health, transportation, infra nga karon ti medyo down gidya ang pungsod Pilipinas sa amo sini nga sitwasyon. Aksyon firing line. Ang COVID cases subong sa Pilipinas naglabot na sa 307,288 ang confirmed nga cases. Aksyon firing line. Nagsaka naman sa 3,073 ang bag-o. Ang aktibo naglabot na sa 49,244. Ang naka-recover ara naman sa 252,665 pero ang patay kay 5,388 na o kon 81 na mga kaaksyon. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Speaking of cases mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod, daw nagakakibot kita. Sa nagligad to daw hindi kita matingala nga nagpatigayon balasang duha ka adlaw nga weekend swab test to lang mas testing to bla nga naglabot diri sa Bacolod gani isang 4,300 more or less iyaan na pa swab test. And pagkatapos sa to nagwa nga 531 ang nagpositibo sa 4,003 madumduman nyo to. Sa nagligad patuti mga lapit na isa ka bulan ganiho. Sa sinanga mga sinimana pagkatapos ang swab test aksyonan ti ma-consider naton nga adlaw-adlaw gasaka ang numero, isipon ta gasaka agad. Pero titapos naman guro mga isa man to kasimana ang 531 until today, yesterday ang numero way gapabilin sa 50 up to 100, sometimes mayra pa 100 plus nga naga-positive diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Now, ano gid bala ang estado subong nga ang agaamo sini, anong rason nga nga nagasaka abi ang positibo sining COVID-19 diri sa Bacolod kag amo ini ang rason kun nga
nga daw hindi kita mapahalin-halin anay diri sa modified ECQ. Action firing line. Amo nang aton diri makitaan sa nambal ko ikay na si Mayor Bing Linedia nag-ayo na sa IETF, DILG nga kuntani pag-umpisa sang 12:01 on October 1 mabalik kita sa General Community Quarantine. Action firing line. Di lang tawon tanan ko nanong aksyon sila sa aton nga National Office abi ang DILG, region sa DILG dira kag sa IETF. Now, diri sa Bacolod do may na timahuan kita action hands nga hindi lang ya ang isa nga positive sa sina nga puloy-an. Sometimes may ara na nga sa isa ka compound tanan sila positive. Action firing line. Amo ning makalalain gini sitwasyon subongo. Kag ano ba lang rason dira? May nakuha ko nga information, may ara kon kay isa galing nga nag-positive action hands nga nagapamalibad sila iya nga dalon sa isolation facility. That's why nga ti hindi matago nga basi sila man lang dira nagalaton-lato na. Action firing line. Amo nang numero nagasaka. Anyway, sa dugang information. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya si Barangay Takuling Kapitan at the same time konsihal sa Bacolod, presidente sa mga kapitanes, Lady Gles Gonzales. Ma'am, good evening. Good evening, Action Bryan. Good evening sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Salamat gid ma'am sa time subong nga gabi. Sa gihapon palamang ko tanon sang Bacolod non and of course Negrosanon kun nga ang adaway gabahara nga aton sining pagtayuyon nga pagtaas kag madamo nga numero sining COVID-19 cases sa Bacolod, ma'am. Ano ba lang medyo nakita nyo diri, ma'am? Of course kabalo ko ikaw everyday nag-intragid sa mga meetings sa IATF kag iban pa nga mga emergency ka meetings dira abi. Ano man pinaka nakitaan factor nyo diri, ma'am, nga daw wala yan nubo ang numero, ma'am? Okay, no? So, Action Bryan, kita everyday sa aton na Emergency Operation Center, no? Punto da si General Feliciano, kagang iyan na wife, na si Ma'am Mia, kag may mga sari-sari na clusters daw, punta man si Councilor or si City Administrator M. Ang, no? So, may nag-analysis every day sa daily trend, barangay trend, kag may mga analysis on a certain group, no? So, ang aton, kita na isa ka nakita or sa observation, sa aton na contact tracing is more on close contacts, no? Especially ang aton na mga household close contacts. So, amo ni siya nagapadako, Action Bryan, kay ang isa ka household, kwaon niya sa iya na workplace o kung sa diin niya kwaon, then puli siya sa iya balay, hindi siya mag-isolate or balaan niya na may symptoms siya, may close contact siya, na-test siya, so hindi kita kadali-dali isolate, no? So ang tendency is, ang bilog na household member naton na infect man, so plus ang ato na other household, ang compound ang tupad-balay naton dira na infect man, no? So go force multiplier siya, no? So multiply siya. So amo na siyang reason na nagasaka. So hopefully with the strict implementation sa ato na extraction team na ginapangunahan sa ato na EOC, no? Gina-strict subong ato na home quarantine, no? So past few weeks may mga nabatian kita na mga balibad pa sa home quarantine, no? Sa isolation, so amo na siya ang reason why na nagasaka man ang ato na kaso. So ma'am, kung magpamalibad abi wala may gina-impose kita dira nga legal basis abi para at least ma-force tani sila ngati transfer sila kay pinaka-forced iya nga malatna nila diri, of course ang ila sini pamilya, di ba ma'am? Yes, correct na siya, Action Bryan, no? So ang ato na extraction team is guided by our city legal office na part man sa ato na EOC, no? So kabalo na sila sa ato na imposition ako ng ato na guidelines regarding sa nagapamalibad o kung ang hindi magupod, no? So with God's grace, Action Bryan, no, kag sa cooperation sa pumuluyo, most of our cases for the past
1 week na, no, more than 1 week, nagaupod na sila sa isolation facility. Kag ang gakabilin na lang ang those with special needs, kag hindi na si CAP ang ma-decide, no? So una si CAP ang ma-decide. I see. Gina-decide na siya sa ato na cluster doctor, sa gina-approve gid sa ato na EOC. Pati mayo kay mas gin stricto nyo pagid ma'am with the doctor niya kag iban nga mga personalities abi nga behind sining contact tracing nga ini ma'am tapos sina. Yes, correct na siya action by, no? So kabay pagid na with the strict implementation sang ato na isolation extraction naton, makabuli gininubo ang ato na kaso. Ma'am, may ari diri ma'am nga compound gid mismo ma'am, medyo damo sila ma'am. Don't mention lang some place abi, may ara gid mga case diri ma'am. Yes, no? So actually, may ara kita 2 or 3 barangays na amo na siya na case, no? Big barangays. Compound sila, no? Mga relatives, iban gani ng lang niya borders, no? Kago boarding house na isa ka compound. So ano gid sila? Nang all extracted past few weeks na siya na case, no? All extracted gid sila kag ang nadugayan lang to kay isang una ang ato na laboratory. Medyo hinay ang turnaround time, no? But with the help of the EOC, napadasig tang turnaround time paghatag tasang list at kagagabi ginapa-extract na yun man sa ato na mga kapitan. So magambal kita nga sa sinang bilog nga area, pero ang source of ining nag-positive diin ni ma'am nagatrabaho or ano nga workplace sa halin ma'am mostly ma'am? Okay, so ang index usually action by from BPO companies. BPO. May ara man medical frontliner naton. No? So amo na siya usually ang aton na cases gid na taas, no? So, ang kasubong ang nagagawa naman ni Action Bry ang those na mga dialysis patients naton kay pregnant. Amo naman na sila ang gagawa na positive. Kadelikado sang gabusong pagidi no? Kadelikado sa no. Yes, correct. I see. Di ba mayra kita sang protocol iyang ato na ITF nga once gani nga positive ikaw, if your balay gani wise ang separate da nga CR room, hindi ka na pwede. Pero diri sa Bacolod dumi ara gyapon nagapamalibad ma'am no? Sang last 2 weeks action Bry go na budlayan tanda, no? So kay go na naman na kondisyon naman ang mind sa ato ng mga Bacolod noon, mga pinalangga nato na taga Bacolod, nang pag-angato na may option no, especially with our pumuluyo na belong to Class A, may hotels na naging accredit sa DOH as isolation facility, no? So may hindi sila sang isolation facility na free sang iya sang syudad, nang mostly ang ato na mga pumuluyo na nakasakang ara sila sa hotel facility. So makita Action Bry, so mga 1 week na na ang ato na extraction 100% extracted. I see. Ma'am, ano ayan ang rason sang iban kung nga hindi sila pa-isolate abi sa quarantine facility gid mismo? Ano di ba da kompleto naman kita pagkaon, may mga nurses ba da, may tanod pa, may pulis pa, no? No mo bla? Yes, oo. Yes, correct Action Bry, no? Sa ako ng mga pamangkot-pamangkot man sa mga taga-Takuling, ang pagkaon is bastante, nagtambok sila gani, no? Comfortable man ang ato na isolation facility. But may ara kitaya pumuluyo na may extra money man lang, kag most gusto ang comfortable, mas comfortable pagid, condition, may television. So kung kabay ka-afford ka man lang, so amo na nag-opted sila to hotel facility. I see. Again, ma'am, i-refresh tabi nga ton nga quarantine facility subong like sa mga schools, ano? May division na dira pagkatapos may kaugalingon nga bed sa dira, electric fan, amo man ang pinaka-basic nga needs nila, di ba, kag CR mismo, ana? Yes, correct, Action Brian. May well provided, man ang tanan may hygiene kits pa. Tikita mo lang na, no? Kaya kita may mga rason pag ang iban dira guro nga kung pagkaon dog in question nagligan to pero sabat naman to ibang guro ti ba si TB lang gid guro, no? Tiga bagol so lang gid yang iba na Yes, Action Brian, no? So nami man nga to na quarantine facility kag gina-maintain man, no? Headed by Councilor Novero and Dr. Capornan ang ato na main man dira. So kabay pa ining mga plan subong nga kon hindi
magpasugot ti ginapilit na gid kay basi isa ini sa nakit-an gid man tuod ano nga nagasaka gihapon ang numero sang positive cases diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Maluoy man ta sa Bacolod ay plus pagid nga si Mayor Bing nagaluluhod na subong sang apilar ho nga kung pwede ibalik kita sa GCQ para makapangabuhi man sang new normal ang Bacolod nun, ma'am, ano? Damo na bing sitwasyon. So, yes, correct, Aksyon, Bryan. Ano pagid ba? Yes, kag sa apartment sa ato ng mga kapitan, no, damo man kita naging sacrifice ng mga priority projects, kani, no, so because of the pandemic, we aligned kag it's 7 months, no, it's 100 sila na ka-days na nag-operate kita. Ang amo ng mga tanod, ang amo ng mga barangay workers are only earning an allowance of 3,000 to 5,000 sa barangay, no? So kapoy man kita tanan, so let us cooperate na lang para matapos ning aton na curve sa pandemic. Ang isa pa gid nga ginalauman naton kon matigayon ang ining kwanbla ang swab testing man sa mga vendors naton sa tatlo kadalagko nga mga markets diri sa Bacolod, ma'am, ano? Kamay pa nga pas negative lang sila tanan pero hindi gid. We are praying. We are praying. Sige. Ma'am, iulayhon ko na lang ano to kaina may ara gid man tod sang may nagpanghaboy sa mga PPS da sa barangay Takuling, most likely sa may circumferential road ini. Yes, no. So, Aksyon, Bryan, may nagtawag sa ako na isa ka resident ng Villa Celia subdivision, no. So, back entrance na nila na amo na kami mga gloves and PPE, but gintawagan ta hagina ang ato na police station 6, no, nang ginano ta sila pamangkot ko ano, although na nagkadto man tanod sa ang ato na mga nang gipahatot ng barangay team, but ang main person to investigate is the police station 6. Ang hambal nila sa akon is ongoing pang ilan na investigation, so they will give official report once na ara na ang ilan na official report. Pero initial, ma'am, ano to, may nakitaan man lang niya, may nakitaan man lang ang mga PPS dito, way man niya makitaan kung sino nagpinanghaboy? Yes, no. So, based sa ilan na initial investigation, mina-widget man lang kano, but gina-identify ko ano na sa lakyan ang nag-widget o kung intention, bala o kung hindi intention ang pag-widget. Ay, sige, kung ginhaboy, ginisang hungod, hindi manami ina, no? Makatuga ka mo sandugang chaos di karon sa syudad sa Bacolod, kung hungod nga ginhaboy ini. And if na we get man sa nagapanghakot sang basura like IPM baliway naman iban sa contractor diri, so please lang tadlungon man nga pagtago ina kay ti kun halin ina karon sa mga hospitals higko ina kagaw ina ga pinalagyo patadan kay COVID-19 tapos maglinapta das dalan ya, ma'am counselor, ma'am. Yes, correct, no? So, ang barangay Takuling daan is considered as high risk. Okay, we are in number 2 at sa ranking sa whole Bacolod sa barangays, no? So, kung ang tao na nagsaboy ka infectious na, it is considered infectious waste. So, gaduga nga to na problema sini, no? So, kung intention, so, kabay pa na mabatian yan na it is not good, no, na na maka-create chaos. Kaya nga ako na nabalaan, Aksyon, Bryan, is siya, new siya, hindi siya use na gloves. So, kung ano man gid, kung man gid na unintention ang pag-widget, no, so next time, no, lesson learned to us, insecure tagid kag isulod ta sa proper garbage bag, no? So dapat color green na siya, kaya infectious siya. Sige. At least nabalaan sa mga gabi nga mo ng sitwasyon. Pero kabaton ka man text, ma'am, nga may panagtag-ayuda sa mga LGBT. Gapon. Wala, Aksyon, Bryan, no? Wala ko kabaton. But damo, taga-Takuling, nagpamangkot sa akon, kung ano ina. So, ang kabat ko man lang, wala ko kabalo. How special ini sila, no? Nga ginamos na. Sino man ang gapalapta sila man, luoy man ka munugay na kamo pa sobra debi sa butahe. Sa butahe giniya mo. Yes, correct, Aksyon, Bryan, no? Sa subong na pandemic, hindi ta kinanglan ang kritiko, no? Hindi ta man kinanglan ang amuna na mga lubrahon. Kinanglan ta mag-isa, no? Isa kag magpangamuyo kag mag-cooperate sa ato ng mga health protocols. Why patadaan maka-overcome sang ayuda to sang Sabado sa NGC tapos dungagan ta naman padumog ta ni mga LGBT ta ay nano man. Yes.
Aha. So gusto ginduo nila magsikat ang Bacolod sa Permian. Sikat-sikat. No? So, but nag-create chaos kag ang problema is ang government na to, no, officials the problema man. Kag ang nga to na mga silent na pumuluyo, affected man, no. Yes. So damo pa dan high blood doon, mga high blood na gid nga. So kita sang fake news. So kabalo kita mag-filter sang fake news kag no. So damo pa kita lubrahon nila naton kinanglan ng mga activities. Ang Bacolod subong hindi naging tawag Mount Action Hens, hindi naging tawag nga City of Smile subong mo. City of Prank na subong ang Bacolod. No. Himo man na sa mga himo man na sa mga sagad sa social media. Ati makayuho man kita bla. Yes, sige, para mag City of Smile ta balik. Gani. Mo ginapangita naton. Ma'am, salamat. Good evening. Mabuhay ka, ma'am. Thank you, Action Bride. Yes, ma'am. Action Firing Line. Si Councilor or kapitan sa barangay Takuling Makaksyon na Lady Gles Gonzales, salamat gid sa mga time. Amo na ang faktor nga nakit-an nila kon nga wala gyapon naga-downgrade iya ang numero siring COVID-19 cases diri sa syudad sa Bacolod because may mga utod kita action hands nga hindi mag-upod sa mga contact tracers naton pakadto sa isolation facility. Nagadinungol abing iba nagapatig paabi no tapos may gapamangkot titi sinong masagod sa family nila kon dalon sila sa isolation facility. Bisan dira lang sila matiner gyapon sa balay nila, hindi mas lang gyapon ka trabaho, kung useless man gyapon nga dira sila. So may tendency pa, may chance pa nga matapikan niya ang ila sa pamilya kay kung gisa ka kalipat kay gid yaman nga mapalapit sa pamilya mo damo. May kon pag ara kas balay mo biara kagid sulod kwarto da pagkatapos ginlaka na bing kwarto mo nga duhol-duhol ang kamuda sa may buslot nga gamay ginaguro do ka ang seguridad do aragid. Pero kung bukas man ang portahan, hindi gani magupod sa isolation facility, tidra payhan nga wala sa may nagalantaw nga mga otoridad magpinagusto na da sa iya karon. Action Firing Line. Please lang mag-cooperate man kita, no? Mag-cooperar kita kay para matapos tani ang problema ta sa syudad sa Bacolod. Oy, kakapoy na oy. Action Firing Line. Pwerte na una kakapoy sa gikabutang ka face mask akon lang sa aton guyabla. Katapos sa imo guya paghukas mo may porsyon niya nga ito, may porsyon nga puti. Action Firing Line. kung kisay na lang ni kagid ka saho sa bilog mo nga kabuhi subong ka lang nag-face mask, subong lang manabalaan mo galing nga gapos nga kay mo iya kanal glaya. Ya mo na blaka basta mo na kapoy face shield pagid gadugang bugat sang imo sa ninawong mo. Kumbaga antes ka maglakat sa balay mo do inablang do pulis kay mo nga arena nakatak-in ako. Nabutang ko na nga kon sini nga 45 di sa kon sini kilo bi check ko be di subong amo man kita na antes sa maglakat dahil mo ka pangita ka face mask mo dahil mo katakod ka face shield mo tapos may Q-pass pagid. Action Firing Line. Di kung dita mag-cooperar sila until when kita maginamo sini abi no please lang maluoy man kita sa kugalingon naton kag sa mga palabuton ta. Amo na dira mag-action didto may point kay na nga ginpagwa si Gonzales mga kaksyon nga halin sa BPO kag sa mga workplaces iya nga prone gid man niya sining COVID-19 ti mga frontliners naton most likely nga trabaho sa mga hospital ti given ina iya sa mga BPOs ti nga ang nagdala mo manis liwat man guro kon may ara dabi isa 2 3 4 abi pag isolate na dayon abi para ma-contain tani dito pagpairalon diri nga more on duty lang tagyapon bisan nga nagahuyo-huyo nakabuda kag nagapang problema na kamo. Action Firing Line. Actually may ara sa isa ka person diri action hands nga nag-chat sa aton personally. Gusto ya magpa-interview. Gusto ya nga ibuyagyag ang istorya sining COVID-19 kung nga nagdamo diri sa Bacolod. Action Firing Line. Galing kay ang pamangkot ano ni siya kalihitimo. Amo ning akon gusto pamangkot. Ang na-target niya diri amo ning BPO. May ginamuno di siya nga muni mo na. Saliko kung galing kay gusto ya nga taguon action anang pangalan niya. Hindi man pwede basta-basta ina kay karon magpangitaay kita karon ako na mabutang niya sa intonses na. Action Firing Line. Dapat may pangalan. Sigurado ko subong nga monitor ni siya basta didto ni sa sur nga bahin sa probinsya pero ang ginatumod niya diri sa Bacolod niyo. Kung pa-interview ka sir, abi lantad tang pangalan mo, ituturon tanalan ni kung gusto mo magpanugid ka kung sa diin ginagdamo abi si COVID-19 mapagwa na lang tiya ngalan ta.
Hindi man ta sini makasuhan kay manugid malantaya nga amuna at may ebidensya ka daw ano nga sitwasyon. Action firing line. Ginahangkat naman ni gani kay Prita Puson tani si COVID-19. Las 7:59 sa aton sini nga pagpangalagan. Ang mga LGBT tada nga utod ha, di lang ka mo magdinunguso kay hindi to hingunan no kwan ha. Action firing line. Ang kilala ko man LGBT din yung magka-text ako sa tuod ni Bray ho. Di kami ni makadto man, di ko all city hall man na ho. Lingko dali gilang pamati anay pag-aga ti pag-interview sa hotline. Hindi gigali tuod. Tani guro duroy-duroy man tong migo ko nga miga ko. Action firing line. Last 8 mag-aksyon sa aton nga pagpangalagan. Standby ka mo dra kay pagbalik naton dugay-dugay. I-check tani bi anong natabo gid be didto sa banwasang Morsya kun nga ang natumba kag patay giniyang drug personality nga ini ho. Action firing line. I-check ta karon pa dayday ta aksyon John Diaz sa aton pagbalik dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time last 8. Maayong gabi lang sa mga kauturan ta nga nagatutok na halin pa kay na kay Milicio Plaza III naga-monitor. Maayong gabi sir, nagasigabong na. Bao salamat gid. Si Nanay Ime Mandao Esmeralda Tulido, salamat gid. Jen Oy si sir, salamat gid ma'am. Monitor subong, God bless mada sa imo. Ruel Camunias, salamat gid sa pag-monitor. Stay safe man, ano? Tamiyaw or si Plaza again. Tamiyaw ya ang mga Plaza family. Si Char kag si Chem kono. Grace Mitton Cousins, monitor man sa Manville Royal Subdivision. Keep safe sa mga mga kaaksyon. Sige. Malupet, Sir Bryan, akon anak senior high online class pirmi sila wala ginaklasihan. Mahal ang tuition, bayaran namon pirmi wala klase tapos wala ga-discuss mga teachers. Pirmi lang hatag activity sa mga kabataan. Tani guro sa online dapat may gini no, may ulo-dulo discuss ginaguro kay magulo activity kalanda without the presence ni teacher. Do ka budlay ginaguro himuon ko kaysa. Bilin sa Lao naga-monitor man sa Barangay Tangob. Si Adis Gabs naga-monitor man sa Punta Taytay. Ma Earl, salamat gid. Si Shelito Panis biskan lain padi ang presidente hindi man gyapon kapahalin sa China, hindi gani kapahalin ang Amerika, kita pa nga Pilipino, none. Ophelia Palabrica. Good evening, Sir Bry. Base sa ila pag-enroll LESF, duha ang ilagin chikan, modular kag online. Di guro kayang chat diri sa akon kag panugid, kilalang kilala, kini mo siya modular gid saya. Modular gid saya. Kay padakibot siya nga nag-online na. Dungagan ko basang kay Ma'am Ophelia ha. Kaya ang teacher nagabase sa Learner Enrollment and Survey Form, LESF ko no. Ang mayo sila Sir Bryan ipahulam sa parent nga gareklamo ang LESF sang bata ya kag lantawon kon ano ang ila ginpili para klaro. Thank you very much. Amo na galing kiti lantawon ta niya kay siya mismo gahambal nga modular gid siya. Nakibot man siya gani nga nag-online na, ha? So ini siya nga personalidad ang babaye, hindi man ni siya nubo IQ, taas man IQ. Good evening po, watching from Imos Cavite. Salamat gid si Martin Aliling. Heaven si Gege Eda Dilicana. Good evening, Aksyon Bright. Tani mabalik na ang turismo da sa Negros. Kag wala na travel pass or ano pa nga requirements para kabalik na ekonomiya sa aton lang Japan Health Protocol. Gustong-gusto gina sa tanan gid galing kay amuna. Hindi gid basta-basta guro, na. John Hamula. Good evening, Sir Bry. Fred Ninia Araman, Mary Jane Balio Alio, April Montero Palma, Leonila Turusan, Kinapagaiko, Bala Aksyon Bry. Sige. Colonel Gail, good evening. Salamat ginaga-monitor subong sa Nopo. Ano? Salamat gid sir. Amparo Laverde Calma,
Aksyon Bray, monitor kami Hermelinda Mansilingan. Lawrence K. Flores, Aksyon Bray, good evening, monitor kami di Bagsakan, Lawrence K. Flores Galia, DDBA, salamat. Marilo Travilla Katinoy, Lawrence K. again, DSB. Okay. Sige. Almira Lim Malazarte, Virginia San Antonio Olpinda, Aksyon Bray, good evening. Always naga-monitor gyapon sa Silin Homes sa halong kagida, Aksyon Bray. Salamat kamuman. God bless. In Avoids Dohinog, good evening, Aksyon Bryan. Monitor Kalong-Kalong Airport. John Esteves, ano abi, Aksyon Bray, di magtaas ang numero kay kon may ubo na lang kag sip-on. Kung may PhilHealth ka, hambalon ka na yun, COVID positive ka. Pero kung wala ka tanan, mayo man resitahan ka malangsang bulong. Ha. Ginbuhatan nila nga. Tando, diin bukid. Si Sir John Marie Radok, naga-monitor man subong sa La Castellana. Salamat gid sir ha. Paabuton ta ka sir magtapos COVID-19 magtawhay. Makuan kita. Makaon tada kape makapi-kapi kita. Good evening, so Bryan Galantaw kag nagapamati si Eliseo Catalunya Takurong Sultan Kudarat ba. Joby Monares watching, good evening, Exxon Bry. Apple lang. Good evening, Exxon Bryan watching from Handumanan. God bless. Christine Minies Villalobos naga-monitor man sa Sinimatinian. Ang CR Common Teresa Oliveros. Zinaida Tumayan watching right now. Good evening, Sombray. Sherlito Panes, sino masagod sa pamilya sa nabilin? May gabi, Aksyon Bryan. Kay Michael Sofia. Lawrence K. Flores again. Good evening, Sombray. Ka-look alike kagid ni Ninoy Tuto Morden. Always monitor kami from Adjabo Bunga. Taga Adjabo. Wow! Lagaw ko da. Kamang-kamang tada sa may mga bato-bato nga ginagmay na bla na. Sa puntada yon sumba to bla sa inyo da. Nami ligo sa bago ba. Pagwatan lang dugay dapat na. Monitor ko di Aksyon Bryan Purok Isla Villamonte. Si Marlene Diaz Araman, Sir McTown, evening Aksyon Bryan. Hidlawgid kami kay Ramil Lara, Totoy Coryo, kag King Magbanwa sa Hinigaran. Ramil Agsam Araman, Chris Vilma Reyes, good evening, Sombray, watching lang, Barangay Stefania East Homes 3. Mercy Flores, good evening, Sombray, keep safe, Bacolod, God bless, watching live here sa Hong Kong. Joy Rainy Inocencio Matiliano, salamat gid. Melvin Pinia Fiel, salamat man. Zinaida Tumayan again, amon ginaayo mabalik biyahe namon. Aksyon Bray, ginapasalamatan namon ang rice food packs kay attorney kon si Haldindo Ramos. Thank you so much. Wow. Junior Castillo Bisiata, nagamonitor man. Janet Flores Araman sa Las Piñas. Jocelyn Alerta Cordero Hilyang. Aksyon Bray, good evening. Always monitor kami lang. Lihog Tamyaw Alma Cordero. Thank you and God bless. DJ Jonata nami tani mapa-interview si Sir di na to siya para mabalaan ta diin halin ang COVID. Good evening, Sir Monitor from HK. Salamat. Gid Albanias Smile. Eden Villarosa naga-monitor man sa Singapore. Milanio Berueda naga-tutok man sa Purok Paglaom Takuling. Salamat. Junior Castillo Bisiata, maayong gabi Aksyon Bray, Tamyaw ilang Bisiata family kag Humayaw, Sumanga. Si Jomel Milyares Araman, shout out lang ko no family Milyares ang Kawayan. Jima Makilan, John B. Online Pro, may swimming pa nga fee. Lala pa giniya. Diba sidra ka lang malangoy sa balay mo yan? Good evening, Aksyon Bray. Monitor kami barangay Sumaga upod kay Mabel Seva kag Kayla Shane Biabado. Olive Prado Gargaritano, may gabi lang Aksyon Bray watching Love Riyadh Kisay. God bless. Hildegard Deribatado, good evening Anchor. Good evening Anchor Bryan. Have a nice day. Salamat.
Lenny Valencia, Bry watching from Fairview, Quezon City. God bless. Rebecca D, no? Nagamonitor man sa God will protect sa imo. Salamat, ikaw manda, kag family. Chita Navarra Hokaban, good evening so Bryan. Monitoring from Morsha, good evening to Sipak family. Driver team Raha. Good evening so Bryan, keep safe Bacolod. Mga Bacolod. God bless from Bago City. Garcia GG, naraman. Watching live, keep safe. Si Tobias Nets, nagamonitor man, gamonitor sa Dumanan. Marilo Tronco, Ramona Azero, sa Barangay 35. Araman si Rilan Lagradilla Biboso, sang Bagsakan Libertad. Kadamo sila sa Libertad, no? Bagsakan. Good evening, Aksyon Bry. Halin kay Ana Delia Torres siya. Rockney Malinaw, Araman. Si Ryan Borja, salamat gid. Monitor sumong sumag. Si hindi na tuman. Pretty Mahilom. Nadula siya. I'm sorry. Are. Alright. Are. Rila. Ano ba dila? Nene Albasin Kalaluan. Naga-monitor man. Rila Negadia Bibuso. Shout out Biboso family. Aksyon Bryan nga, nag-utod-utod imo signal how kon sa internet lang ni sa Globe. Internet na sa signal na. Halin kay Pretty Mahilom. Good evening, Aksyon Bryan, watching here Lopez Housing. Keep safe, God bless. Hambal ni teacher langoy ta kuno sa labador. Amo na ina ang PA. Ausos Alin kay Ana Mandrigos Rob. Si Sir Zeus Manodog Cage, may gabi. Aksyon Bryan, always watching from Barangay Granada. Kon MGCQ kita base sa number na ga-increase sa gyapon. Dobodlay pagyapon, salamat. Balaan tagina. Si Marlene Privano naga-monitor man. Last 8:11. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Before sa report action Jan Diaz sa nagluntad nga shout out kay ina dito sa Banwa sang Morsha. Halin sa kay 7970 Aksyon Bryan, good evening. Si Tots Bravo niya.
Gapamati gid sa program daily. Ask lang kami tani diin ina ma-apply sang subsidy ni Kong Gregman bao kay wala gid ako sinaiya kabaton sa mga ayuda. Kon ang inanamin mo party sa LGBT, inablang mga gays naton kagiban pa. Why ito sa dito tuod sir. Hindi to tuod sir, hindi why ka pa-applyan gid no. Why sang kamaturan na to. Halin naman sa kay 5830 sa Mansilingan tag tatlo sila sa kwarto gani hindi siya maghambal nga comfortable sila. Oh, gali ka. Pero team division. Oo. Di gid pwede nga mag sa isa ka kwarto nga wala divider bla. Why division? Di pwede nga magtingob ka buda tulog. Dapat may division gini. Na-interview ko before si Councilor Novera kung di ka magsala. Sa isa ka room, ginbutangan gid division. Di blaksyonan na ginbutangan division da para hindi ka mo pusngahanay da sang inyong kunanong may ara kamuda. Halin sa kay 0698. Good evening, Aksyon Bryan, Aksyon Radio. Kung hindi kami biyahe, paano bugas nga panghatag? 7 ka kilos, 5 ka 3 pa kakilis. 5 ka 3 kakilis panghatag mga ido pamagkaon. Mayari pa ni bugaso, Edward niya. Akig man kami di sa Mansilingan. Kabi ka prang kaya si nung Eduardo tito si ama kumungkaong kay mo sang hindi idok mismo gani ka paningkoy. Oh, tao pa ihan nang susko. Good AM, Aksyon Bryan laban gid man ma-interfere na ang China sa 2022 nga eleksyon kay hack naman na nila ang Smartmatic. May glitch naman na 8 ka oras kadira na naman masinulod ang resulta nga pabor sa gusto sang China nga magpungko sa basin sang kasilyas nila. Grabe, pagindalom, may mga basin siya nga dala, no? Halin sa kay 8790, hambal niya Aksyon Bryan, mayong gabi, tuod na nga ang libre sakay. 1,500 lang ang ginabaton ka driver. Amo na kuno nga ang Punta Taytay, isa lang ka trip kay 1,500 lang ang ilabaton. Ti bad pa na ang 1,500. Dako na na. Bas, siyempre ang 3,000 na, buhinan pa na sa gurosang kwan mo. Kung sino ka ba na basic car gid be, pwede ka di katawag sa amon kay para matadlong tanay kay hindi man na pwede nga 3,000 ang ginambal tapos 1,500. Pero ang 3,000 na buhinan pa na sang gasolina mo da. Krudo mo buhinan pa na sang arkila sang salakyan mo. Di ko makapuli kan 1,500 abe, not bad no? Goods na sa isa ka adlaw. Ti kon mag-trip ka na isa, hindi na maayo kay nga ang inyo da nga inistoryahanay with the city pulo ka trips mo everyday baton ka 3,000 ti buhinan sang imo sini nga kagastuhan da kag hindi man guro isa ka trip lang kay ginalista ka mo sang traffic enforcer da may ara da ang traffic enforcer subong gini mo na subong barker sila nang tagalista da subong hindi man pwede guro nga isa lang ka trip no pero kon gina-insister mo ning text mo sa akon, be, pabalobi sa akon, be, kay interviewon ta na abe, hindi niya pwede, no? Aksyon Bryan, bawal ang panahor, ang pusta sa basketball, manahor man na gihapon. Kung pustam lang mo da nga, dira lang mo kilid-kilid, pumupungko, sulod balay nyo, way gina problema. Good evening, Aksyon Bryan, always kami nagpamati diri sa Moises Padilla, Barangay Quintin Remo, gapamati gid kami sa imo program kada gabi, tamyaw ko lang familiar, Hilia or Gilia kag Fat si mama man gapamati gid sa imo Aksyon Bryan kag akon mga magulang nga nagapamati. Sige, salamat gid sa inyo, salamat gid. Last 8:18 na sa aton sa nga pagpangalagad. We have on the line or we have Aksyon John Diaz maka-aksyon sa patrol. May correction sa drag by bust ka ina or isa ka shootout nga nagluntad didto iya sa area sang Morsya mga ka-aksyon. Sa gitna ng aksyon, patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa follow-up, Aksyon John, good evening. Patay ang isa Aksyon Bryan ka ginakabig-abing
high value target o high value individual kag matawag naman nga drug lord isa man kapugante sa gipakayon nga manhunt operation sa gintigog nga pwersa sa nakalain-lain nga operatiba sa Police Regional Office 6 kag Police Regional Office 7 kay nagidamang sang aga sa area sang barangay particularmente na Purok Utso Barangay Minuyan Banwa sang Mursa Aksyon Bray. Ang operating unit nga nagkasasaling manhunt operation ang ginapangunahan din na mismo sa Station Operating Unit 7 kag sa Mursa PNP Philippine Drug Enforcement Group amuning lead unit abe nga ginapangunahan ni Police Major Rogelio Pacificar Jr. ang iya ka Regional Intelligence Division sa Police Regional Office 6 nga ginapangunahan ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, ang Regional Intelligence Division sa Police Regional Office 7 nga ginapangunahan ni Police Lieutenant Colonel Robert Lingbawan, Regional Drug Enforcement Unit o RDU 6 nga ginapangunahan ni Police Lieutenant Tersley Castillo kag Police Lieutenant Glenn Soliman, Provincial Drug Enforcement Unit sa Negros Occidental Police Provincial Office nga ginapangunahan ni Police Major John Van Herson kag sa Negros Regional Intelligence Unit nga ginapangunahan naman ni Police Captain Ray Molas Aksyon Bray. And of course, dari ang operating team nga nagkasasri mismong mayan na operation yara sa idalom sang supervision sa Mursa PNP nga ginapangunahan ni Police Lieutenant John Paul Tabuhara. Sa ginkasad reaksyon Bryan nga manhunt operation nagluntad mga tagna 7:20 kay nagidamang sang aga sa nabukid nga porsyon sang Barangay Minuyan. Actually lugar may dito siya manukan lang palibot Aksyon Bray kag sa tunga sang manukan pra namtang ining payag-payag kubo abi no kay tihimo sa light material nga balay sining subject sa manhunt operation nga ginkilala kay Jennifer Mercader. Jennifer Mercader 43 anyos, residente ini sa Barangay Lugo, Borbon sa probinsya kon sa Cebu City, Aksyon Bray. Ini si Jennifer para sa tumakakson lalaki ini siya kay may asawa na ni sa kani Aksyon Bryan. Gikasan nilang manhunt operation kumo naibaluan sang mga operatiba ngayon si Mercader isa gali ka iskape o konpugante gikan sa Mibilin District Jail sa probinsya sang Cebu Aksyon Bryan nga nagparadyo lamang sa selda dra. Ibalo naton karon ang pinakarason. Saging kasa nila ang manhunt operation alas 2 pa lang sang kagaon Aksyon Bryan nakaplastar na to ang mga operatiba nga nagupod sining operation gid man mismo. Aksyon dyan, nila i-correct ko lang, hindi niya bypass gali kundi ginlagas niya paagi sa operation na niya manhunt operation gali niya na. Yes, Aksyon Bray. Manhunt operation yung kikasa nila, no? Alas 2 pa lang sa kagaon, nakaplastar to dito sa area ang mga operatiba, and then alas 7 sang aga, dito na nila nga gin-attempt sa nakita nila positibo nga agara digtong presensya sining ni Mercader Aksyon Bray. According to kay Police Lieutenant Tabuhara sa Mursa PNP, nga pagpalapit pa lang sa mga operatiba nga nagpakilala mga kapulisan kagin ayo abi nga magsungka sa mga otoridad samtang nagapreparar na ginalibutan na ang balay. Inalita na ko ng Aksyon Bray nga nauna nagpalupok kining si Mercader sa mga kapulisan. Rason kun nga napilitan man ang mga operating unit nga magbalos sang luthang. According to kay Tabuhara, nakamatis na kuno duha ka mga lupok gikan sa sulod sang puloy-an mahimo ti si Mercader gidman ang naglutang sani. Nagbalo sila Aksyon Bray, hindi mo ko na magrubo mga 5 to 10 minutes ang ilanay pagbayluhan ay isang lutang until pa Manila nga na zero in ang area kag na-check nila nga naiguan o kung natiruhan kining si Mercader kag ila na nga na-contain Aksyon Bray. Ang bagdarin ni Tabuhara, pinakatuyo gina nila yadakpon. Aristohon kining si Mercader kag kung mahimo diri ay temporary custody kag kung plastado na tawhay na bing sitwasyon i-transfer nila dito sa probinsya sang Cebu kung diin sa Aksyon Bray naghalin. Aksyon dyan, i-clear talang manhunt operation nga prior sini before sang 12 hours may na-commit ini siya nga insidente or ano nga criminality abe? Tawag sa Aksyon Bray nga manhunt operation kay iskape siya no from Cebu City but siguro nagpalagyo sa ilang selda. Okay, so kuan ni gali ang paggalumpa pagpalagyo niya dito sa selda amo ning basis gyapon
Kung nga ang gindakop Oo. sa diri nga nakit-an siyang ari di sa Bronsa Negros Occidental. Yes, Aksyon, Okay, Bray. sige, okay. Kaya na-prove na to dito sa may Cebu City, nga Aha. instead of kina-trial to nila, Aha. so nag-manhunt sila sa may probinsya sa Negros Occidental. Amo nang rasulok sabi ko nga may mga operatiba from PRO7 nga nag-coordinate sa may Murcia PNP. Aha. Kaya na, dito sa area man mismo, Aksyon, Bray, pagkasulod sa operatiba sa may puluyan mismo ni Mercader, kita na nila hamyangon sa may sala dampem, sa may mga ginakanaan dra sa kusina, malapit, ining si Mercader, maigo na ni siya sa iyang dughan. Kag dito, kitaan nga pagkasulod sa operatiba, patay na, wala na isang kabuhi ining si Mercader, Aksyon, Bray. Ang malaki dito sa lugar, sa sulod sa balay mismo, siya lang nag-isa ang nagatira dito, wala sa iban nga maupod. Ang nagabantay sa iya nga mga manok nga nagabubod abi ngaraman niya sa punta ulunhan nga daw kubo nga gamay nga gaan niya abi pulo palahuwayan pero according to kay Tabuhara sa tempong ina tinagpauli man nga sila mga lugar kay tagadra ng mga ining mga ginasula no ginapaubraya dra sila nga manukan ang sumbay mo nagabantay abi sa iya nga mga manok. Dito sa sulod mismo sang puluyan na recover sang mga operatiba ang isa ka kalibre 45 nga armas dotang, isa ka 12 gauge shotgun, mayari diri nga mga apat ka mga bala nga naglupok ang sumbay sang kalibre 45 nga armas dotang, kag mayara pagin mga cartridge kag magazine nga fully loaded according kay Tabuhara. Wala labot sina dira may na-recover pagin ang sumbay nga 8 tanan ka bulto sang ginasuspetsuan Cebu, hindi kinabulbanta, nagabugat mga 40 gramos, kag may estimated market value na 480,000. Aksyon dyan? Ginproseso na, Aksyon ba? I'm sorry, So meaning kung may manukan, siya naka-establish, siya dira, madugay-dugay ni siya galing nagatiner, Aksyon dyan? Yes, Aksyon ba? Kaya kalindrik kay Tabuhara, before pa man siya nasakpan sa Cebu, may impormasyon nga nagakadto na di sa may probinsya sa Negros Occidental. May pamilya siya da guro no? Wala sa pamilya, man. Galing kay ang iya ginakabig nga nagasapupo si Aksyon Bray. Amo ni man ni ang iya nga mga customer diri nga ginadusan niya sang illegal nga droga. Okay. Damo man na pangita sa iya sang paagi Aksyon Bray, no? Sa motor recover 480,000, nagproseso naman ang katapos ang scene of the crime operative, and then after sa pagproseso, ginulat nila ang municipal doctor nga sa nga mula sa PNP nga si Dr. Raymond Antonio Maguada nga muna na-deklaran nga patay ang lawas o kapatay na ining si Jennifer Mercader kag ang iya karon nga bangkay Aksyon Bray ang gindala sa may Villa Cruces Funeral Parlor diri sa may barangay Mansilingan, Surad sang Bacolod. Ang background ni Mercader antes, no? Papatayan nato na yung unang Aksyon Bray ang statement rin ni Police Lieutenant John Paul Tabuhara, Aksyon Bray. Natabo di manhunt operations ini joint forces sang Police Regional Office 7 kag Police Regional Office 6, specifically Special Operations Unit 7 and PNP Drug Enforcement Group, Regional Intelligence Division, Police Regional Office 7 and Police Regional Office 6, Provincial Drug Enforcement Unit, NOPO, Regional Drug Enforcement Unit, and Murcia Municipal Police Station. So, nag-stake out kami sa area in which located ang iyang balay sa isa ka manukan. Natungkan ini sa sulod sang manukan ang iyang light material house nga typical nga kubo. Then nagsulod kita early morning, then nagpakilala kita, no, nga police, pero nagresist siya sang arrest. Ang natabo ginpalukpan niya kita nga mga operatives, and eventually wala na ta gid may mahimo kay kita nag-ayo man ta nga mag surrender sa sang mas matawhay, kaso ginpalukpan kita, wala ta gid way ta last nga resort kundi mag retaliate. So naigo man ini siya sa parte sa iya nga lawas sa dughan niya, no? Pero ginahulat pa naton ang autopsy examination report, ang resulta sina kung diin gid ang
mga specific areas kung diin gidang igo sang bala sang naiguan naton siya. Action by dapat yan si Police Lieutenant John Paul Tabohara, ang officer in charge ng Bursa PNP. Kung nang tanong sumbray, dumudamo ang nag-operate ng mga dagko, gid nga mga operating unit, intelligence, mayara gid ang Philippine Drugs, no, kag iban pa nga mga coordinated nga mga enforcement agency, both the PRO6 kag sa may PRO7 Action Bribe. Anong background sining ni Jennifer Mercader para sa aton mga kaakson? Si Jennifer Mercader Action Bribe, isa ini sa galikaanay barangay kapitano kung punong barangay sa barangay Logo, Borbon sa probinsya sang Cebu. Ini sa Action Bribe ang nadakpan sa tungtuig 2018 bangod sa kaso diri Action Bribe nga pagupot sang illegal nga armas kag gina-illegal nga droga Action Bribe. Dito sa pagpanaysayon diri kon sa pagpayag ni Police Lieutenant Tabohara na ibaluan nga ining si Mercader isa gali Action Bribe kag drug lord o kon high value individual kag top 10 most wanted person o kon notorious nga persona kon illegal nga droga ang pagabalan sa bilog nga probinsya sang Cebu o kon PRO7. Kaya ang operating o kon ang negosyo sini ni Mercader nagalabot sa bilog nga probinsya sang Cebu kag tisang ulihi diri na siya nakapanggamot pagid Action Bribe sa probinsya sang Negros Occidental. Lalabot sina ining si Mercader ang notorious man nga ginatawag nga hitman o kon killer kay nagapamatay sa pinakauling nga formasyon nga nabaton diri sa mga kapulisan may mga 30 or masubran sa kulong Action Bribe nga mga persona nga ginpamatay. Grabe man ba? That is the reason why kung nga ang mga operatiba sang nga nagkandak sa Operation Action Bribe gintrastaran nila timpano pa kag wala sila nag-take chances nga magsulod gilayon sa area kay naibalaan nila ang background sining ni Mercader as according to Lieutenant Tabohara. Ginakabig sa Action Bribe nga drug lord ining si Mercader kaya actually samtang ara sa sulod sang selda gasigi Japon ang iya nga pag-operate kag pagbaligya sang illegal nga droga Action Bribe. Meaning parte na gid nga connections gali action dyan ang yan Yes, no? Sa dugay-dugay sa katatlo naton nga voice dito ginpatpati Tabohara kundi in Action Bribe angot ining si Mercader. Anyway, si Mercader Action Bribe ginakabig siya nga drug lord kay tiga-distribute sa norte kag sungabahin sang Cebu, though nga ginahambal kuno norte nga bahin sang Cebu gid siya nakatutok. Na preso sa 2018 nagwa o kung nagpalagyo ni sa Medellin District Jail sa tung Marso 5 tuig 2019 Action Bribe. Pagpalagyo ya ang gitatuan nga lugar probinsya sa Negros Occidental. Ang ipamangkot naton kay Tabohara kung nga Negros Occidental, ang impormasyon ginagarabaton kay prior pa sa garibadak dito sa Cebu, nagakadto na di sa Action Bribe sa Negros Occidental kami ara man sa operation ko negosyo sang illegal nga droga. Dari sa pag-abot na diri sa Negros Occidental, may nagsapupo diyan sa Action Bribe, nagkasaylo sa lugar, no? Ang una yang nagikadtuan nga ang pinaka-first gid nga sighting sa iya ko nakitaan sa bisang mga otoridad, dra sa Action Bribe nagtinay sa may barangay Alig sa Banuas ng Murcia. Ang ginaubray ko sa barangay Alig, nagapamakal ni sa Action Bribe mga manok, balakag mga kasapatan, no? Wala sa trabaho ng iban pero kapamakal sa kuno manok kag ibang kasapatan kag nag-intrasa sa mga bulang, nagapamulang sa kondin nga mga kabukiran, nag-according to kay Tabohara, pwerte pa kuno kadagko sang mga pamusta i Action Bribe. Siyempre damo sa kwarta Yes, no? Kag sang ulihi, namutikan sining ni Mercader Bahibo nga dito sa ato sa barangay Alig, ginsunod o kung ginamonitor siya sang Philippine Drug Enforcement Agency, kung PIREA. Ang gini mo i Action Bribe, nagsaylo naman sa kunodra sa may barangay Minuyan. No, dito sa transfer sa barangay Binuyan kaya para mas ang ilagan impormasyon pero para mas layo-layo kag sulod ng area hindi sa gilayon nga ma-monitor nga amo na sila nga persona kag dito sa nagatiner so nagpalayo-layo sa nagpabarangay Binuyan sa Action Bribe kag dito nagtiner pero kaangay sa gyapon ang sitwasyon paano nga monitor sa nga ato sa gilayon sa amo sila nga matanion kaysang uli si Action Bribe ginugtan sa mga otoridad sa Banuas ng Murcia ang pagpaanugot o kung ang bulang abi gina-monitor nila, gina-operate nila. Even kadumdum ka, even si IDG, ginalusot nila ang area sang Murcia kapag conduct sa mga operation against sa mga bulang o kung illegal fight ka, fire ka, bulang Action Bribe
So ginsulod to nila, and then even ang more sa PNP, ginasulod na to nila kag ginakontrol. The reason why nga natinedo siya, kay gali nagtinedo siya kay wala na bulang Aksyon, Bray. Nagtinedo sa sulod sa isa kasi mana, dito na sila balagi mismo, and dito na nga ginayon, ginapabalik-balik sa nga mga operatiba, ang confidential agent nila, nga nagamonitor sa may area gid mismo Aksyon, Bray. Ining si Mercader, amo man ni ang persona nga nagaduso sa illegal nga droga sa pila ka mga supplier o kung drug personality sa may syudad sang Bacolod. Kung nadumduman mo Aksyon, Bray, ato ba lang si Joseph Tuliti ito, ato ba ang napatay sa ginpatigan nga bypass operation sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa Floresville, Barangay Panocoy, syudad sa Bacolod sa itong Agosto 27, sining atong 2020 lamang. Siya ni Aksyon, Bray, ang persona nga ginatawag nga si alias Jennifer nga nakapalagyo sa bypass operation. Ato sang gabi ito, ano? Yes, Aksyon, Bray. Ang sanggab ito bala nga sa may isa ka balay. Yes. Ang ginatumod nila nga babae nga si Jennifer, amo ni sa galing lalaki, Aksyon, Bray. Siya ning lalaki nga si Jennifer, Aksyon, Bray, nga ginatudlo nila nga nagadagdag sang iligal nga droga. So duman mo Aksyon, Bray, according sa statement dito, ang kada adlaw may mga nagkalain-lain nga mga salakyan nga nagkakato sa lugar. Kaya ang salakyan galing nga ini, amo man ni ginaservice sa kuno initially papuli kung magdiretso sa may barangay Minuyan. Ang natabo nagpalagyo sa Aksyon, Bray, according diri nagpagpalagyo diretso mas sa puli sila guro nga lugar. Kasi nga naangot sa wala labot sina. May mga nadakpan nga mas state level individual ang banwa sa muro sa PNP nga ginatudlo nga si amo man ni mismo si Mercader ang persona nga sa likod sini. Ang area man Aksyon, Bray, sang Bago City PNP according kay Tabuhara, may ginatudlo man Aksyon, Bray, nga sama na persona nga ginakuha nila sang illegal nga droga. Hindi ni basta-basta, hindi siya basta-basta nga tawag iti from Region 7 to Region 6 ganing sining nga coverage mo Aksyon dyan. Gani man. Amo na Aksyon, Bray, no? Ari si Police Lieutenant John Paul Tabuhara sa background sining ni Mercader. Yes, sir. Escape ini siya sa Medellin District Jail sa Cebu. Kay ini, sir, ang background ini isa ni sa kadako nga drug lord. Operating in the province-wide, no? The whole province of Cebu. And his focus operations in connection with illegal drugs activities is sa Cebu proper o sa Cebu City, no? Nagkadto lang ini siya dire sa area sang Negros Occidental for the purpose nga makapanago siya kay kadamo na ni nga mga operatives nga ga-monitor siya sa Region 7 kag plano na gini siya kwaon kag dakpon. Based sa amon nga monitoring 2 years na ini siya nga gapanago kag ang first area kundi gid siya nanago sa Barangay Aleg. Sakop pa na sang banwa sang Murcia kay nakita ini siya nga gapamakal manok kag ga intraman sang bulang sa Bulubukid nga area. Then na monitor ini niya nga ginasundan siya sang PDEA. So nagsaylo ini siya sa Barangay Minuyan nga kung sa diin dira natabo ang aton pagdakop sa iya nga nagresulta sa armed confrontation. Hindi na pagkabalo ko gid kag ako ga kuan gid ko nga hindi ginaiya duta. Kaya di kaduway na ng asaylo May ara to sa Alig tapos dire sa Minuyan na naman siya. No? So that's for the first investigation pa, sir? Yes, sir. Relation. Gina-continue pa naton ang aton pag-imbestigar di sa area kag gina-identify naton kung sino ang sa likod sang duta nga ginatukuran subong kag tiniran sang aton nga subject sang manhunt operation. Aksyon dyan? Sir, ma-consider sa mga big fish. Ghost na aksyon dyan. Ghost na aksyon dyan. Yes, Aksyon, mo na si Police Lieutenant Tabuhara. No, ang natabo galing sinidiri, wala labot nga mo ng background ya. Ini si Mercader, Aksyon, Bray, grupo rin sa kuno sa isa pagkikadako nga drug lord nga yara dara sa sulod sang Bilibid Prison. Balik konektado rin siya. Ang isa to Aksyon, Bray, kaya ginatawag nila nga drug lord pagit nga napatay sa Las Piñas. Doon siya rin kuno isa sa mga right hand tukong ginatudlo upod sinin ni Mercader. Nga sang ulihi si Mercader na Aksyon, Bray ang nag-inherit o kung naman sang iya nga
inegosyo sa may probinsya sang Cebu. Aha. Ang impormasyon kanina tabuara Aksyon Bray, may ara ko na yung halos adlaw nagadeposit si mercader 2 milyon ka pesos. Nationwide. Everyday Aksyon Bray. Nationwide na galing iyayang lapnago na gini sa election dyan. Hindi na basta-basta ni. Aha. Yes, kaya kabalok Aksyon Bray, na may nabaton kita nga information, may patong na gali sa ulo. Siyempre, sa iya sini nga sa ambano pala doon nga mga 30 ng pinatay niya. Sobra-sobra na action dyan mo. Gani, may aragoro nga banda nga para bala madakpan ini siya. Madakpan. Pero tigil ka dako na ton mo, mamalo din sa negros, gili may ari, tigil mo na. Sa Murcia lang, katupad talang din. Gani, no? Aman Aksyon tayo, no? Sa liwat-tariwa, ang confirmation lang kung anong connection sila ni Mercader sa ibang nga madlag lord sa Bilibid Prison. Yari si Puliso Tanan Tabuara. Isa kadlaw, 2 milyon sa isa ka transaksyon. Hindi na siya makuha kay jobless mo ni, huwag mo ni siya ubra. Okay, sa obra, pero may deposit. Yes, sir. Sir, pero Sir Doria sa Negros, i-clear ko lang, liwat, active sila nga nag-negotiate sa illegal drugs. Oo, sir. Sa subong, may ara kita nga ginamonitor nga mga cohorts na, no? Kaya muna ang mga tago man sa iya di, kaya muna ang ginadusan niya sa mga droga. So, hindi lang natin ma-divulge ang information with regards their identities dahil ginamonitor natin sila. Okay, sir, connected din sa Sir sa bypass sa Bacolod, right? Si Mercader. Yes, sir. Oo. Pero at least diri nyo lang siya na-monitor within the Murcia area nga nagadagdag-dagdag man siya. Actually, batihan si Puliso Tanan John Paul Tabuara sa Murcia PNP. Ang dugang pagiging ma-update may kang tanan si, kung pagiging na-follow up to naton, ang impormasyon may kang tanan sininggin patayon nila man at operation of Sunbright. Yes. Balik tagikan sa patrol at libot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Action Firing Line. Kwarteto ka personalidad ang nakuha kay nasang Murcia PNP and pila pagid ka mga ahinsya sa idalom iyasang aton sining mga otoridad. Kwarti man nga ngalan galinisang napatay mga kaaksyon kay na bumato ini siya as alleged siyang kapulisan ti mo na pinaulanan gid siya. Kabalo naman kita nga once gani magpatigayon sang operation ang aton sining otoridad. Hindi niya kay 5 action hands, 5 pulo bilog. Taglambot niya 50 bilog kung isig kung padalaman takit. Wainis lang ka basta-basta mag-operate nga magpulo-pulo 20 pinakanubo 20-30 panigurado na mo bisan pila ka bilog kontra lang da isa duha ila panigurado nga hindi sila madugan mo. Kaya mo gini once bumato kaya pulisya disgrasya ngor-ngori o kagid. Action Firing Line. Ang balita na aksyon dyan, maka-aksyon dulong sa aton sang Evergreen Herbal Capsule. Ining Evergreen Herbal Capsule, makabulig ini sa pagbalansi sa lawas ng tawo, kanga iya sa pagdula sa imo sining blood sugar, uric acid, modera, bad cholesterol, ang imo sining high aton balita gikan sa Bacolod City Hall kag Negros Occidental Province o kon si Capitol mga kaaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sa kay Bingsky Dagumboy. Good evening, Bryan, watching live from Villamonte. Shout out lang family Dagumboy. Sitio Sambag Manghanoy La Castillana. Sige. Stephen Magbanwa, good evening, Aksyon, tani dason presidente naman ang private school ang imo interviewon kung nga online class pro ang assignment kag kadali lang sang tudluan ay kay ginaporsigigid kami mabakal books
kag ang box pila lang ka pages. Naka-interview na kita na before blamo di ko magsala. Actually nga kon nga bata from private pero so public dapat nag-practical ka gid mo. Pero gali kay grabe tudloan ay da sa private gid man mo kon face to face pero subong to itakbalo no. Pero sige gid mabakal box kag ang box pila lang ka pages ginausar the rest wala naman pulos. Ha kabay pa Aksyon Bryan makapamati ta sang plano ka private school budlay ngita kwarta pambayad sa Aksyon Bryan. Salamat sa imo sining information. Lilia Taton, good evening Aksyon Bryan, mayo na inyo signal Aksyon Bryan. Sang Sabado wala ka Facebook live sa YouTube kami pamati kag tan-aw sa monitor kag kami pirmi hotline kag firing line hasta sa night patrol. Salamat. Sang Sabado do disgrasya gid tong aton nga internet pigaw gid. Naman Dre Gusrob dapat man gid bala sir may mga support man gid tuod ang mga LGBT kay kalabanan sa ila na mga breadwinner kaluluoy man sa ila kag ila mga pamilya nagasalig man sa ila usto na. Ang ibanda ang mga manicurista, ang ibanda mga nagapanggunting, nagapanggupit bala. Ang ibanda tinagarampa gani iya mo para maka-income. Tiyangko tsakto na. Base gina namin ya Sir 15 only minus gasoline pa kag rent sa tag-iya ka jeepney ti wala na may mabilin sa iya nga driver kung amo man gid sina ang case nila. That's why gina question ko siya kung ano giblang hinatagay basi pwede di siya katawag sa akon. Pwede tali palabot kay Councilor Dindo Ramos. Good evening Aksyon Bryan, may buang diri sa sumag pang bato gapagwa sang iya maagyan gapangkuwa sang iya maagyan kag nagalagaw tungang gabi disturbo kay ginataghol ang mga ido. Sa mga ido anong dapat ni sa ila? Thanks. Report gini sa kwan gini mo sa DSSD, no? DSSD na kay dapat pang sakdakpon ni sila. Ang iban din nga mga may diferensya sa unahuna, way man na ginapandakop ta. Kay way man gapang hilabot pero kung mag-inamo sila dapat dakpo na isang DSSD ni budlay ni. John Cleven Duran naga-monitor man. Rolf Kosawa, good evening Aksyon Bryan. Watching you from Tokyo, Japan. Greet lang ko kay Mr. Rolando Diaz ang Bago City at sa kay Rolly Diaz sa Eroreco Subdivision. Salamat gid sa imo. Good evening. Aksyon Bryan monitor lang ko si Mongcal Torilla. Sige, araman si Jo Marie Lizelle Flores, Joan Mil Araman, naga-monitor sa Victorina Heights, Elnora Castellano sa Suntal Villas Taculing, Burley Gonzaga, Araman, good evening sa Bryan monitor kami diri Alhis, stay safe, God bless. Yes, kamamanda. Si Ronoy Noel, Aksyon Bryan, may okay nabasa ko namang buang galito no. Sige. Nami tanim interview si sir. Okay, sige, salamat. Karonan ko iban nga mga greetings sa alas 8:47. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagaang pilihan.
Radyo. Sanon inyong pamatian Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang akon nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsang anong ang kahintangan Responsable na pagbalita Padayon na ipalaknan Magasig pero sigurado Aksyon na may dala at palanggan Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Dayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton sininga pagpangalagad baw. Ang aton sininga oras no medyo kulukulabos gid walang kaisyon na tirada tos buong gabi. Gina-endorso ta sa inyo mga kaaksyon ang DTX 500 ano. Gina-endorso naman sa inyo ang Life Extension, Vitamin D3 mga kaaksyon. Life Extension
Opo sa umupod sa bugos nga persa sa Aksyon Radio News Team. Sa pagpanguna ng Aksyon Rex Kantong standby karon sa Aksyon Night Patrol with Aksyon Eric Magbanwa. Ini naman sa Aksyon Bryan Morden nagapasalamat gina. Maghilibati tabuas sa magyapon ng istasyon Kaguras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting